We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, Kapuso ng Bawat Pilipino. Ini ang GMA Regional TV Early Edition. Beautiful early morning mga kapuso. Good morning Western Visayas. Yari naman kami para magdulong sa mga mapuslanon ng impormasyon. Good morning Adrian. Good morning Manzel. Good morning mga kapuso. Updin nyo naman kami kay importante nga pagtulunan ang aton talakayon subong aga. Ini ang GMA Regional TV Early Edition, ang pinakauna nga unified morning show sa Western Visayas. Ako si Attorney Sedfrey Cabaluna, ngayon yung makaupod, gikan diri sa GMA Iloilo Station. Kako naman yung kapuso Agent Prietos, nagikan naman diri sa GMA Bacolod Station. Samtang makaupod naman sa hindi madugay, si GMA 1 Western Visayas co-anchor, kapuso Caitlin Revilla. Sed mga kapuso, ang nakaligad nga Tokyo Olympics ang pamatuod ng world-class gidiang aton Pinoy boxers. Imagine, sa apat ka mga medalya nga nakuha, tatlo gidiri mga kapuso ang halin sa boxing. Insakto yun na, Adrian. Sa masamay mag-istorya kita parte sa boxing, pila lang kangalan ang nagkakadala. Siyempre, nagapanguna dira si 8th Division World Champion Manny Pacquiao. Pero sa Olympics, napamatudaan sa mga lamharo natin nga boksidor nga masanag sa gihapon ang puturo sa pungsod sa sininga sport. Pero, mga puso, tigaylo nga magpatawhay na tungod sa aton kadalagaan. Paano pagidbala naton mapasanyog ang boxing? Samtang kabuhi sa isa kaboksidor, pasiplatan taman. Samtang isa ka Ilonggo singer ipakilala sa aton ni kapuso Caitlin Revilla sa Best Talk sa Hindi Madugay, Gani Bantayan. Good vibes ang dala sa isa ka grade 6 pupil sa La Carlota Elementary School 2 na si Marie Jamiela Carriedo. Mga puso, si Marie Jamiela ang nangintag daog sa Gawad Silab 2021 Awards sa Western Visayas. Sang damlag lang. Ini ang nangirisulta sa iya proyekto nga face shield mo, himo ko, nga pagpanagtag sa face shields nga nahuman sa plastic bottles. Magluwas sini. Siya ang may proyekto man nga papel mo sa pag-eskwela ng isa ka school pantry. Ang inimo ni Mary Jamiela nangin inspirasyon naman sa iba niya kabataan nga maghimo man sa kasubong man nga buluhaton. Wow, ka-inspiring gid man sa ginhimo ni Marie Jamiela. Gani, sa inyo man dira mga kapuso nga may pareho sini nga buluhaton. Viral ukon makalilingaw nga gusto niyo ipasalida. Abi de sige na, magpakigawat lang diri sa amon syempre sa GMA Regional TV Early Edition. Kay ina ang ibidata. Amateur man o kon professional, kilala hindi lang sa pungsod kundi sa bugos ng kalibutan ang Pinoy boxers. Madamo gani nga Filipino ang naging world champion sa sininga sport. Pinaka-prominente sa mga ini si 8th Division World Champion Manny Pacquiao. Apang ang Olympic medal ang daw mabudlay gid kuhaon para sa aton mga boksidor. Ilabi na ang gold. May mga naka-medal sang nagliligid nga hinampang apang pilala. Ang nakaligid ng Tokyo Olympics ang ginakabig pinakamadanlagon sa kasaysayan sang pungsod. Sa tatlo ka mga medalya nga nakuha sang aton mga boksidor, duha diri ang silver kag isa ang bronze. Para sa Ilonggo nga international boxing referee kag analyst nga si Alex Vidal, ini ang nagapakita nga nagasanyog na gidman ang aton programa. Ang pamangkot ugaling, paano bala naton ini masustiner? Mga kapuso, makaupunta sumuaga ang isa kakilala nga personalidad sa patag sang boxing. Ang Ilonggo nga international referee kag analyst na base subong sa New York sa Estados Unidos, si Mr. Alex Vidal. Good morning, Sir Alex. Kag welcome sa GMA Regional TV Early Edition. Good morning sa imo, Attorney. Good morning sa aton mga kapuso. Kamusta ang pangabuhi sa New York?
So far, okay man kay nag-recover na kami diri. Unlike last year, so far ang ginabattle naman diri ang variant ng Delta. Ngayon, iti, so far sa New York, naka-recover kami because of our discipline and cooperation. Sir Alex, istoryantang bago lang natapos ng Tokyo Olympics. Generally, madinalag-on ang naging kampanya sa pungsod Pilipinas sa boxing. Duha ka silver, kag isa ka bronze ang gindala sa aton boxers sa ila pagbalik diri sa pungsod. Did you expect this to happen? Actually, I did not expect this to happen. Considering the fact na sa 8 categories, duha gigin kuha nila flyweight division kag ang bantamweight. So, sino man mag-expect na ang flyweight division kag ang middleweight makalusot kag makakuha medalya. So, why to nag-expect na amoy ni katayog sang kadalagan sa aton nga mga boxer dito sa Tokyo Olympics. May element of luck dira sa pairing. Kaya pala naman buwinas-buwinas sila dira. Although, ining si Carlo Paalam, kasi imagine, first time siya, kag hindi sikat ang pangalan niya, in-perde ang defending world champion, ang gold medalist. So, may element of luck kay ang iban ng mga superpowers sa boxing, why gani mag-saka no? ang mga Cuban sa sinang division, ang mga Thai, ang Chinese Taipei, ang China, ang Bulgaria, wala kulusot. Bilang isa ka veterano sa pag-analyze sa hampang, kagbilaman ka beses, nga napamatud-an ang imo mga pre-fight analysis, silabi na sa professional boxing, ano pa ang pwede mahimo para mag-improve pagin kita kagdalayo na nga makuha ang gold medal sa palabuton ng mga Olimpiada? Actually, attorney, ang maayo na nga ito ng mga boxer, world-class na sila. Ang dapat imuon nila, i-sustain nila para sa masunod ng mga Olympics, atagaan sila sa more international exposure. Kaya mo ini ang isa ka dako nga bagay kung nga nag-improve kita. Ang international exposure, mga invitational sa ibang mga countries, sa European countries, sa Amerika, kag dako ini nga bagay, kag ini nakabuligid sa Team Philippines kay Paalam, kay Marshall, kay Petitio, kay Aris Magno, before sila na-qualify sa Olympic Games. Sigurado madamo ang makabataan ang nag-ambisyon subong ang mangin boksidor tungod sa ilang nasaksihan sa Olympics. Paano naton pwede suguran nga mapagwa ang mga potensyal sa mga kabataan? Actually, atorne ka namin isang structure sa ating sports program subong. Grassroots, lugay na ito na batian nina. Ining program sa Pilipinas subong, na grassroots, nag-umpisa sa barangay. Kaya subong ang mga barangay naton may mga budget naman. Kag speaking of boxing, kasi sa Iloilo, kadamo sa mga boxing club na rin na nag-tuluhaw. Kag-inis na nag-bulig para mag-produce ang ating potential gold medalist sa future ng Olympics. May haniway boxing club, kundi nag-alin si Iris Magno. May Kalinog boxing club, may Santa Barbara, may Gimaras. Kadamo pagid, no? Sir, nakita sa bugos nga pungsod ang pag-ulan sang swerte sa mga atleta ta nga nakakuha sang medalya sa Olympics. Anong paglantaw mo sa siningasay isang estilo sa pagpasidungog sa aton mga atleta? In fact, ito iniginay mo sa gobyerno naton kag sa private sector. In fact, dapat si Hidalyn Diaz kintagaan nila sa 100 million. I'm not joking. Kulang ina. Sa gindaog ni Somlak Kamsing, ang first gold medal sa Thailand sa 1996 sa Atlanta Olympics, kintagaan siya automatic 50 million baht. Ito yung kibalin po na isang peso. Subong ang gold medalist nila nagabaton sa 200 million. So ato niya, very late kita, pinagin natin ito, 33 million, kulang ina. So dapat through legislation, tugangan ato nina. Kag every athlete na nag-participate sa Olympics, kitagaan 500,000, dapat 2 million. And all coaches, may gindaog na medalya or wala, dapat tagaan sa tunga sa million, hasta sa 1 million. Dapat kung ginasagot na ito ng ato ng mga athletes para hindi malabyo, para discourage, pati ang ilang ng mga coaches, sagutin man ito. Isa sa mga boksidor nga nag-away sa Olympics ang kasimanwata nga si Iris Magno. Ugaling wala lang siya ginpalad nga makamedalya. Mayara bala siya sa pwede baguhon si approach ring? Nakita ko si Iris, isa pa world-class fighter. Kag, it doesn't mean kung nawain siya kamedalya na hindi na siya madala sa next Olympic, pwede siya makakumpit. Ang himuon lang ni Iris, i-maintain lang niya ang iyang hangin. Sa mga hambal, kung di na plan na ng mga skill, ang skill sa ara na, ang isog ara, may isog ang ilunggo, si Iris may isog ina. So, may chance si Iris Magno, kag ang iya lang na himuon, i-maintain niya ang training na ginimuya, ang iya inspiration sa kabuhi, pero ang idogan niya ay ang hangin. Kaya subong ang hampang, subong sa amateur, tatlo lang ka round. So, pag hingal-hingal mo sa first, second round, dapat ang last round,
strong finish ka. So hangin ang kinanglan. Sa skills, ara na. Sa abilidad, sa isog, sa defense, ara na. Ang hangin na kailangan improve. Lastly, Sir Alex, ano ang mensahe mo nga gusto ipalabot sa mga kasimanwata sa Western Visayas nga nag-ambisyon nga maging boksidor? Dapat disidido sila mentally, physically, emotionally, kaga ang disiplina ang importante. Kay kung nagdasa sa disiplina, hindi sila maging successful. Kag tingnan nila kung kabalan sila, kay hungitay na laya, hindi na sila nag-alokan. Hungitay ng mold. So kung kabalan ka, so go for it. Pero kung maigo ka sa sumbag na nag-ibig ka, bisan maayo ang abilidad mo, hindi ka dira ng sport. Salamat, Sir Alex Vidal, sa tiyon ginatag mo sa amo. Dugang nga impormasyon kag good vibes sa pagbalik sang GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition. Mahilig sa nagkalainlain nga sahi sang sports kaangay sang basketball, swimming kag boxing ang tumandok sang Bago City Negros Occidental nga si MJ Cabarrubias. Nahagaran lang sa ilang lugar nga magupod sa iya mga kaabiyanan sa boxing gym kag magtilaw-tilaw sparring. Wala sinigin lauman nga iya maluyagan ang boxing. Tubtub gani subong padayon sa gihapon ang iya training. Iya painigin professionalized pinaagi sa pagkuha sang lisensya kag pagserbe nga boxing trainer sa isa ka sikat nga gym sa Negros Occidental. Basta gani sports ang pagisoryahan, bao indigid, madula ang aton mga kapugso diri sa Western Visayas, ilabinigid. Iya isa ka sikat nga lugar diri sa probinsya sang Negros Occidental. Ang ginakabig nga home of the boxing champs. Sa kundiin nga naghalin ang pila naton ka mga idolo pag-abot sa boxing. Mga kapuso, this morning makaupo naton ang isa ka professional boxer kag trainer nga si Coach MJ Cabarrubias. Hi Coach MJ, good morning and welcome to GMA Regional TV Early Edition. Bakbaka na, may aga. Hi, Sir Adrian, good morning. Good morning sa tanan nga gitan-aw sa aton subong aga. Paano ka nakalabot sa amo ni nga sport kag nga aman niya diri ka nahilig daw kasakit ni no? Please tell us about your background. Sa ano lang sir, nagsugod ko siguro sa gin-invite man lang ko sa mga friends ko nga dali di upod sa amon kay ma-training kami. So first gid wala gid ko hilig magboxing mo. And then lately na ano ko siya nga amo ginigiling palangga mga sports boxing gid siya. Actually sir, totoo lang gid, hindi ko gid siya hilig before ang boxing. Kay before gid enroll kuya sang parents ko nga swimmer gid kuya before mo. So bali sa swimming gid kuya. Galing kay amo tumbal ko nga nahagad ko bala sa mga friends ko. Hasta sa uli na discover ko gid siya nga ang boxing amo gid siya gali ang akon nga hilig. Kuya coach, sinong imo inspirasyon sa patagsang boxing? Oh syempre sa boxing inspiration ta gid ya si Manny Pacquiao gid ya. Kay siya gadya ang Filipino champ. So, bata pa kuya, Manny Pacquiao na yung itatanaw sa mga ginkanan ko mo, sa mga katiyuan ko. Let's talk about your experiences, coach, especially sa nagasugod ka pa lang. How was it like learning the basics of boxing? Ang boxing, sir, ano siya eh, dapat 100% sang commitment mo kag dedication ihatag mo gid siya sa boxing. Kay kung kulang-kulang ang preparasyon mo sa boxing, kulang-kulang fundamentals mo, why kada pamati sa coach mo, balda gid pag-abot sa ring, pag sinumbagana, ipiga kondisyon mo, patyagan mo gid yang sumbag. So amo na ang ginambal ko sa mga ga plan nga magsulod sa boxing, fundamentals, mag basic boxing gid man sila, pamati gid mayo sa coach. Coach MJ, what do you like most about boxing? Aman, ano gid yang ara sa boxing nga daw naluyagan mo gid? And ano bala ang bulig sini sa aton panglawason in terms of mental and physical health? Siguro sir ang nanumian ko gid siya sa boxing is ano, overall fitness. So maging fit kita, ang weight management naton kung gasige ka mo training sa boxing, ma-maintain ta sa mo. Unlike kung wala git ko siguro ga boxing siguro nagapanambok makoy kay syempre grabe ko magkaon tapos ang self defense isa na nato siya kag todo amo na siya sir damo friends damo ka makilala ang boxing bi sir kumpara to sa ibang workout ang boxing
may ara siya nga strength and conditioning training, may ara kita sa mga functional training, kag may ara kita circuit training. So, wala gisa excuse, tanan nga lawas naton gagihogid. Pamuno siyang kinalain niya sa other, sa iban nga mga exercises. Are, risgo, hindi naton pagkalimtan. Ano bala kadelikado ang iningasay sa sports? Tion kun hindi kaya kabalo kung paano protektahan ang imo kalawasan, labi na gid ang imo nga ulo kun mag-training kag sa actual na nga sambuwa. Yes, sir. Ang mga risgo siguro sir, kung ga-boxing ka like ga-compete ka, kay duha ka klaseng boxing sir, once mag-enroll ka sa gym, either gusto mo mag-compete or gusto mo lang mag-exercise. Kung gusto mo mag-compete gidya, so damo-damo siya risgo sir. Pwede kita ma brain injury kung pigaw-pigaw ang kondisyon ta, preparasyon ta. Pwede kita maka-injury, injury sa kamot, injury sa tiil, injury sa aton nga brain kung mapuruan kita. Unlike sa fitness boxing lang, nag-enroll ka sa boxing, kay tungod gusto mo lang maging fit, so wala gid siya risgo. Coach, most people would pursue boxing as a career. Ikaw ya, naging isa ka coach. In short, gusto mo ya ipalapta ang mga nagkalailain na technique bilang isa ka coach and educate a lot of people, especially young ones. Nga man. Amon siya, sir. Doka advocacy ako sa sir nga isang pag-professional boxing trainer ko na siya nga gusto ko magbulig sa mga amateur boxers, sir, nga kapos bala sir do wala sila yung mga kakayahan gadya nga magkuha sang trainer. So ako bilang isa ka professional coach gabulig ko sa mga amateur boxer. So manotice nyo nga do kadamo sang amon nga amateur boxer diri sa PRX Libertad kay amo na sang akon nga advocacy sir nga magbulig sa mga boxer naton, sa mga future world champion naton. Kung gusto nyo magboxing tungod gusto nyo maghampang, siguro half of your life ihatag nyo gid sa boxing. Kay hindi basta-basta nga kulang-kulang ang imo nga dedikasyon nga ihatag sa boxing. Kay ang boxing parte ka delikado nga sports. So amo na siya dapat 100% dedication gid sa boxing. Training gid maayo. All for the love of the game and all for the love of our youth. Once again, mga kapuso, Coach MJ Cabarrubias. Coach, ming aga. Be well. Sige sir, thank you again sir Adrian. Salamat. Makapuso sa kadamuon sa saisang sports. Meron gid ya pila ka mga sports nga delikado. Of course, physical eh. Pero bisan ano pa ka delikado sa inang sport nga imo nahiligan, basta naglabay ikaw sa basics kag nagapamati ikaw sa eksperto nga kangay sa isa ka professional trainer, indi lang mangin madinalag-o ng imo nga karera, for sure mangin safe pagid ikaw. Said? Sa nangin performance ang aton mga boksidor sa Olympics, sigurado ako nga madamo sa karon nga kabataan ang naghahanduman nga mangin pareho sa ila. Pero mga puso, panugyan lang ha, hindi kita dapat maghandom sa isa kabutang tungod lang sa padya. Una ta nga paminsaron dapat ang kadungganan nga madalas ni sa aton kag sa aton mga kasimanwa. Ang padya, mag-abot na lang na kung kita nangin madinalag-o na. Samtang ang Ilonga singer nga makachika ni Kapuso Katie Neville sa Best Talk, tutukan ta sa pagbalik sa inyong paborito nga programa kon aga, GMA Regional TV Early Edition. Atin pa mas kilalahon kag diskubrehon ang musical prowess ni Kapuso star Julian San Jose sa extraordinary musical journey sininga Limitless. Iniisa ka musical trilogy si Danny pakita ni Julian ang lain nga abilidad sa singing, acting, dancing, bisan pa songwriting kag pagka multi-instrumentalist. Tungod sa talento ni Julian, ginkilala ini nga Asia's Limitless star. It was such an amazing experience na hindi ko ma-explain, hindi ko alam kung paano ko sisimulan yung kwentong ito, and I'm just very very excited to share it sa inyong lahat, and I'm sure na pag napanood nyo itong journey ko ay it's all gonna be worth it. Saksihan ang mga talento kag abilidad ni Julian kag ang mga ginagyan sini para mangin Limitless. Ang real gem po dito is si Julian. It's undeniable that she really is a truly talented artist, singer, dancer, actress, multi-instrumentalist, songwriter, lahat na yata, no? But the dedication and passion that she brings, ibang klase talaga.
She's very hands-on. Ang katahomsang musika ang ipakita ni Julianne sa mga experiences ni sa pagbisita sa nagkalain-lain nga lugar sa Luzon, Visayas, kag Mindanao. Ang mga lugar nga ini ang hatagan sang istorya sa mga tawo nga nakilala sang Asia's Limitless Star samtang ginaobra ang three-part musical journey. It's very special to me and to everyone behind this project and who are present in this project. It has given us more reasons to live our lives and mga realizations then that there is more to life than this pandemic and that there's so much more to see out there. And like I always say, lahat tayo parang gusto makawala ang tagal nating pinagdadaanan itong pandemic na ito, and we all just want to explore the world. Sarang na nga mabakal ang tickets sa Limitless Musical Journey ni Julianne. Mag-log in sa www.gmanetwork.com/synergy. Ini ang GMA Regional TV Early Edition. And we're back, mga kapuso. This is GMA Regional TV Early Edition. Ilonggo nga miyembro sa isa kasikat nga local band nga si Russell Baron, kilala unta. Ginatawag sini nga Therap Music. No naman, tutukan naman si Chika Kaupod kay kapuso Kate Univilla sa Besa. Kate, good morning. Mga kapuso, makaupod na subong aga ang isa kakilala nga Ilonggo performer sa patagsang ambahanon, miyembro sang isa ka bantog nga local band sa Iloilo, si Mr. Russell Baron. Maayong aga, Sir Russell, kag welcome sa GMA Regional TV Early Edition. Maayong aga, Ma'am Kate, kag I'm so happy nga mag-impact man sang GMA program. Sir Russell, kamusta ka? Sa subong, okay man. Kung galing sa tiyon sa pandemic, ang amon banda. So, of course, wala kami subong sa mga gigs. Pero nagkapadayon na ako sa ako ng mga composition sa YouTube. Sir Russell, saan nagsugod ang imo nga hilig sa musika? May naka-impluensya bala sini sa imo? As far as I remember, sa grade 3, ako na ginkanta ko ang Skyline Pigeon. Maybe it was my first public performance. Nag-memorable ng kanta nga Skyline Pigeon. And then at the age of 14, nagtuon ako sa gitara kay ang ako bala magulang na si Romeo. Kaga-compose man ato siya. Guitar player man siya. Nakita ko siya nga daw manami bala. So, magtuon man ko sa gitara. So muna nga ako nga influence ng akong brother. May man magkanta at mag-compose. Sir, nangin kabahin ka sang madamo nga banda kag ultimately sang ginakabigta sa Iloilo nga legend sa patag sang rock and roll ang Binhi Band. Paano ka nagsugod sang career mo sa banda? Okay, Kate, kasang nag-start ako sang wala na ako makapainroll sa medical school. Kaya mga magulang ko nag-ampo na nga din sa makasarang sa tuition sa College of Medicine, so nagtutok na lang ko sa music. And then I met my former high school classmate na si Jojo Lunan. Gin-introduce niya ako sa Revelations Band sa Manduriaw. And then gin-kuha nila ako officially nga vocalista sa ilang banda. So later on, gin-ngalanan ko pagkana yung ilang kong Apocalypse. Ito na pa rin yung ang meaning sa Revelations ng Apocalypse. Kasi sa exposure namon, nag-audition kami sa Irong-Irong sa una, na-meet ko ng Binhi Band. Actually, hindi ko yung original members ng Binhi Band. Sulod lang ko later on, mga 2017 ako nakasulod sa Binhi Band. Pero I'm sure nga happy ka sa ginaubra mo subong, Sir Russell. Ah, okay. Ang akong kalibay, ganyan daragin niya actually sa musika. Dragi ko comfortable, dragi ko happy pala na nakakombox ako. Nakapabutsan ko sa akong mga mensahe sa musika. Every time nga may gig, ginaw ka namin lang pala nga ginaplakpakan ka sa tao. Ginapakaon ka, ginapainom, ginaswilduhan ka pa. Kaya nabis ko na itong mga times nga masadya kami sa banin. Kaga, may mga original ka nga komposisyon. Ang imo musika, ginatawag mo nga Therap Music. Pwede mo mapaathag ang istorya sa likod sini, Sir Russell? Ah, okay. We all believe sa healing powers of music, no? Kaya kada sa atin, may mga collections kita.
mga collection sa music. Ina nga mga music na collection natin, happy kita every time yung batian natin ina. And then, so may mga compilation ako sa mga happy songs ko. Kag amo na nag-compose ako every time na daw depressed ako. So natawag ko na nga therapy music. Kag naghimo kin ako sa mga compositions ko. In studio, ano pala mga chord pattern na daw may arang nga masadya, may arang mga relaxing, may arang man mga subot na nag-sympathize mo sa emotion of black hole, especially kung nasubuan ikaw. May mga music na kung mabatian mo, nag-sympathize sa emotion mo. Sir, sa kadugayon mo na sa industriya, sa musika, anong imo nga natun-an nga pwede maging inspirasyon o kung makahatag sang pagtulun-an sa mga ulihing tubo nga nagahanduman nga makasulat sang ila kaugalingon nga kanta? Sa young people na may passion sa music, na mapadayon din sila. Na in spite sa mga obstacles, of course, hindi mo manadayon na yun sa kita nga ma-attain mong success na ginaasam-asam mo. In a way, kabiga lang ang enjoyment ang musika. Kaya actually, nga-enjoy ka man sa music. So whatever happens, basta ka-enjoy ka, okay gina. Kag kung faithful ka sa imo trabaho, for example, may mga composition ka, be faithful lang sa imo obra, kaya later to, may ganaroon ka din. No? Kaya I do believe na all things have purpose. So ay ko ganyan maglaom, hanggang mag-obra ko pa nga mga composition sa una, hanggang mapuslahan ang pasabong. So amura na, padayon gin kita. Lastly, Sir Russell, pwede kami makapamati isang sample sa imo nga ambahanon. Ah, sige. Okay. Hello, tribute ko niya sa mga fellow Ilonggos ko. Iloilo rock, siyudad sang gupa, katina sa dya. Iloilo rock. Thank you very much, Sir Russell. Kanami nga kanta nga pwede tagin mapabugal ng mga Ilonggo. Sir Russell, madamo gid nga salamat sa tiyempo ang ginhatag mo sa amon. Kag saliwat, good morning! Okay, welcome. Welcome, Kate. Kag sa GMA. Salamat nga madamo. Balik sa inyo, Sir and Adrian! Hindi tanan nga nagapakigbayan sa sports ang nagama din nalagon. Among ganing ako ano ka importante sa physical nga training, among sini ang pagpasanyog sa karakter sa isa ka atleta. Suno pagani said, mga puso sa American professional boxer nga si Jack Dempsey. A champion is someone who gets up when he can. Bangon ang karakter sa isang atleta ang ginatakos hindi sa kadalagan, kundi kung paano ini magbalik matapos nga mapaslawan. Mga kapuso, may manimulantaw ang ining episode sa GMA Regional TV official website sa www.gmaregionaltv.com. Kag-click subscribe sa aming official YouTube channel. Kapuso, today's the best day of your life. Gani start early, start right. Kaupod kay Katie Revilla, ako naman yung kapuso, Adrian Prietos. Madamang salamat sa inyo nagtutok subong aga. Kanagasalig kami sa inyo padayon ng suporta sa GMA Regional TV Early Edition. Kadalas 8 sang agay na. Mga kapuso, sa kadaadlaw nga bugay sa aton, hindi kita makalipat nga magubrasang kayuhan sa aton isig kataw. Ako si Attorney Sedfrey Cabaluna, buong puso para sa Pilipinas.